Renisito Novero ang chair sang Committee on Vaccination, sang Quarantine Centers Action Team. Dutay na lang gali subong ang nabili no nga ara active cases sa mga quarantine facilities ta, no? At least naganubo sa kada adlaw. Online sa hotline. Nagawon ko lang siya no, while ginulat nato ng reply sa taga DILG kag ni Ma'am Emang on the update sa ESPAS issue. Councilor Novero on the line, sir. Good morning. How are you? Good morning, Asyonard. Inyo bilog ng management and staff kag sa aton mga palangga kag maukod nga tagpalamati mayong aga sa inyo tanan. Salamat gida. Pero by the way, sir, before sang update sa quarantine centers na tundo ay pagid subong update talin sa DILG sa sulat ni Mayor Bing. So far, as of now, pagka-meeting man kami, wala pa kami kabaton sang isa ka reply from DILG. Okay. So ulat-ulaton sa paghihapon. Aha. Sir, on the active cases, nakita ko diri do anom na lang gali kang mga quarantine facilities naton ang may mga nagatiner nga active cases kado nang dubo na gid because ang damo nga mga recoveries. Nagnubo na gid kag ang insak ang aton quarantine centers nga nagaserbisyo sa buong mga actually pwede na nga mabutang na ni tani sa isa lang mo. Okay. Galing kay gin baka maayo nga may apat kita gihapon nga bukas na mga public schools. Pero bangod siyang kadiyutay, pwede lang nga ni mabutang sa isa na lang tani agud nga isa na lang set up sang personnel ang ma-attender sa ila. Mm-hmm. Although ari pa may open pa man ang aton nga South Hills, pero due time man ang nadaang gina-accommodar subong. Mm-hmm. Kag ang aton Midway. Okay. Mga lubo-lubo, less than 10, no? Aha. Less than 10. So, nagapakita nga ang development kag ang sitwasyon sa aton emerhensya kag pandemya sa Bacolod is really going better. Okay. Now, since nga ang pinaka-latest, as of yesterday nga record, 58 na lang, sir, all in all, ang active cases sa Bacolod? Yeah, 58 ang active cases. Pero kung imo tanawon, ang mga returning residents, hindi magina sila ng mga positive cases. Okay. Ang gina-quarantine naton. Ang ginapang-isolate naton, daw jutay-jutay na lang git. Aha. So, ga-expect kita nga kung mag-continue ini nga status, more or less, base kung mag-jutay pagid, no? Kag masira pagid ni o temporarily nga isira ini nga mga facilities kumo why na gid man sang i-cater kita. Oo, in fact, masugilano naman ko na sa aton EOC personnel, sa ilan ni Dr. Fornan, kung pwede, mabutang na lang anay sa isa na lang tingop ang mga positive patients, kung diutay naman lang, kung pwede man lang matingop sa isa ka iskulahan. Okay. Kay agud nga kay man kada quarantine o isolation center action art inabutangan ta man na mga personnel mo at mga pulis gani inabutangan ta man na kumatingop sa aton sa isa ka lugar. Himuon naton pero i-confer ko pa na anay sa aton nga mga medical personnel. Okay. Sir, Monday na ang National Vaccination Activity o Vaccination Drive. What was the latest preparation of the city? Ang mga sa barangay nga Risbacuna Centers, ang mga Risbacuna Centers gid naton sa bilog nga city nga i-utilize, kumusta na? Well, ang aton preparasyon sa siyudad sa Bacolod sa idalom sang mga instruction ni Mayor Bing kag guidance ni Vice Mayor Elcid. Kag sa aton mga medical personnel ready gid kita katama. Okay. In fact, may mga preparasyon kita nga no less than 31 ka mga vaccination centers. May mga preparasyon kita nga mga no less than 46 ka mga vaccination teams. Kada team sila may at least 8 members sa vaccination team. Okay. And we are geared towards
preparing and towards hitting the mark of at least 22,000 vaccinees every day. Okay. In fact, ang former administrator naton, VP at Emang, naghatag na ganito sa amon some kind of instruction. Halin sa iya nga kada isa sa amon nga miyembro sa Grupo Progreso Subong nga nagapadalagan dapat in charge sa pagdala ng mga dalaloon nga bakunahan sa mga lugar o kung mga vaccination centers nga lapit sa amon. Mhm. And guys, sa amon may obligasyon. yes. Ang nagligat nga daw nakita naton sa data nyo ang pinakadako nung in one day vaccination activity is 13,000 while ang ginahatag sa aton nga target nga dapat mabakunan kada adlaw is 22,000. Are you optimistic nga malabot ay ni Councilor? Hopefully malabot naton ini. Ang akon lang punto nga tani ang aton pumuluyo mag-volunteer gid pala, hindi na magpatigya kag hindi na magpaguyod kundi sila naman mismo voluntaryo nga magkadto sa aton mga vaccination centers nga nahamtang lapit sa ila puluyan. Mhm. Conveniente para sa ila. Kay wala kay kamo amo ni Art ang problema ay kay kon wala sa payan nga ready ang aton personnel. Wala sa payan nga nahanda ng aton mga vaccination centers. Wala sa payan nga mayara kita sufisyente nga bakuna. Pero kung ang mga tao mismo hindi magpabakuna, di sino da bakunahan mo, di? Correct. Diba? Pero gina-emphasize naton ini ginaliwat-liwat nga ang pagbakuna hindi risgo sa aton kabuhi kundi nagahatag seguridad, kasiguruhan batok sa hindi makitaan nga kaaway amo ng COVID-19. Mas mahadlok kita pag ina-emphasize nila Mayor Bing pinamigid sa amon mga meetings dapat mabalaan sang tao kagilagid marealisar nga mas mahadlok kita sa COVID-19 sang sa bakuna. Mhm. Kaya ang bakuna, kita tanan na bakunahan, ikaw na bakunahan ka naman, Action Art, Fully vaccinated na kami di halos. fully vaccinated. Kaya tanan, wala man siyang malaan nga natabo sa inyo, di ba? Mhm. So ako, amuman. So we are all living evidence na wala siyang malain nga nagadangat sa lawas sang tao nga nabakunahan. Aha. Pero damo ang wala na bakunahan nga natapikan sang COVID-19 nga nagkalamatay na gani. Okay. Ang iba nga wala nagkalamatay pero seryoso ang nangin kaimtangan kag dako ang balayran sa ospital. Hindi Okay. natapalihog maglapot pada. Aha. So anyway, mag-update lang kami sa inyo while nga nagahilapit ang pagtakop sang weekend kag on Monday, dira na kita, no? Mag-umpisa kag magapatigayon sang 3 days nga vaccination drive sa bilog nga pungsod that includes diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Thank you very much, Section Art. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Good morning. Action Hotline.